Padayuno nato ang kasugpon sang kasaysayan ni Sir Larry Carumba nga aton gintiguluhan. Route Flight, diri sa aton palatuntunan. Dubu-dubu! Do kalawig na nga may sweldo ka? Pero daw wala gid kami makabaton sang bisan pila lang sa imo. Lare? To, Permi na lang nagreklamo si tita mo sa akon. Nga kadamo sang galastuhan diri sa balay. Magluwas na. Nagapadoktor pa sang masamis tita mo. ay, abi ko to, may kwarta man ka mo. Ang buot mo yagali silingon, mapasagod ka lang diri sa balay. Ala, kung mag-amo ka man lang sinader open ang pretahan sa balay ko. Layas ka de. Tito, ginapalayas mo ako? Ikaw, Larry. Si attorney, ang kirido sang utod ni tita. Yes po. I'm telling you, wala na kaming dalawa ni Cory. At dahil wala na kami, alam mo na ang dapat na mangyari. Sinasanti ka na sa iyong trabaho. Patay! Tiguhak na ko! Ari na ako subong. Amo ni sining kabuhi ko, kiti wala na ako sang trabaho. Pariwara na. Tito, utod ka ni tatay ko. Tiyo ta ka, apang napatas mo ako nga palayason. Noted to Madumot man lang ko Hindi ko ni malibatan sa bugos ko nga kabuhi to. Hinablos mo, mabatas mo nga palayason? Well, basi someday basi magtiyog ang kalibutan. Kag hinali ako nga mangibabaw. May premyo gid ka sa akon, tito. Sa subong, ari ako sa pinaka-lowest na parts ng kabuhi ko. Isang pagkaon. Wala. Pero, hindi ko yan mag-ampo May alam ako. May ara ako alam. Igan, anong ginagawa mo Ay, dito? salamat na lang kay nakakita ako diri sa mga amigo ko sa squatter sa home alang Dariles. Wala lang, Igan. Tambay-tambay lang. Gusto mo bang mag-apply ng trabaho? Trabaho? May alam ka? Nasaan? Mag-apply ako. Sa malaking mall. Halika. Punta tayo doon. Dali, please. Oh, yes! Natanggap ako, kaibigan. Yes! Talaga? Mabuti kung ganun. Sabi ko na sa'yo Bukas, babalik ako dito. Magsisimula na ako mag-management trainee bukas. Oh, yes! Mahal ako ng Panginoon! Binigyan ako ng trabaho! Yes! Thank you, Lord! Ate, wala na. Nag-arali ng mga empleyado sa mall nga ini nga na ginaubrahan ko. Ay, bahala ka mo Hindi ko yung mag-intra sa inyo, ya. Masigi ko ya sa ubra ko, ya. Ngadaan, wala ko diya pamilya sa Manila, ya. Kapatya mo ko sinang gina-demand ninyo, pero pasensya gid, kinahanglan ko yung kwarta agad mabuhi diri sa Manila. Larry, congratulations! Ma'am. Dahil nakita namin na dedicated ka sa iyong trabaho dito sa mall, ipopromote ka namin na maging department head. Ma'am? Totoo po ba? Uy, maraming salamat po. Mom, yung floor manager natin, magre-resign siya. Okay. So, Larry, gusto mo bang applyan ang posisyon na yan? Ma'am, sige po. Oh, wow! Hello. Sa kadamo nga mga department head ang nag-apply sa floor manager nga posisyon, ang iba nyo tag 20 years na, 15 years, wala sila makalusot. Sa baylo, akong ginkuha. Oh, thank you, Lord! Floor manager na ako! Ay, amo gali sini kabudlay ang mga empleyado diri sa sulod sa mall. Samtang nagadugay, wala na sila yung mag-cooperate sa akon. Sa baylo, aran sila sa gwa. Marali na sila against sa management. Ay, na-stress ko Siguro, magwa naman ako diri Nasobrahan naman ako diri sa katuig sa sini nga posisyon. Matry naman ko pasimpalad Mangita ako playan sa gwa sang pungsod. Try ko. Basi pa man lang. Di lang ako mapulupong ko Hala, kadamo diri sa mga foreigners, no? Basi pa lang kung may makakilala ako diri nga makabulig sa akon. Agud nga maka-abroad ako.
Hello. Ay, hi! Ay, how are you? I'm good. Are you a Filipino? Yes, how about you? Saudis. You're from Saudi Arabia? Yes. My name is Larry. Previously, I work at a mall as a floor manager, but now I'm jobless already. Yeah, I want to work abroad. Can you help me? Of course, why not? I have a business there and I need someone like you. Oh, Yeah. Do you have any documents for employment? yeah, yes, sir, I have. Hala, amo na ini ginapangita ko. Ay, salamat. May nakabulig na man sa akon. Ay, maka-abroad na ako sini. Makapasauli na ako. Yes! Oh my God! Hala, nanagadamgo na ako ba? Pero, ari na ako dito sa Saudi. Nagatrabaho na sa negosyo sang nakilala ko sa Rimita nga Saudis. Kag every lunchtime, sirado ang tanan nga mga stores kay nagapray sila. Oh, ara na. Nagaluhod na sila sa ilang mga luludhan, oh. Ara, mga muyo na sila. Oh, ala, ang amo ko, nagluhod na. Kaging piyong niyang iyang mga mata. Ala, ba? Amo ginaya naghapa ginagali. Ay. Ba? Ala. Ano inang ginabuhat nila? Anong ginabuhat sining iban nga mga lalaki man? Nga ginalibot-libutan nila ako sini. Ay, hala. Wala gid ko sang hinalungong sa ila bala mga belief ay matulotindog ako kag magtanaw sa ila. Pabayaan ko lang ining lalaki nga nagalibot-libot sa akon. Ay, ala. Tapos na sila tanan pangamuyo. Ay, nagapanghimos na sila. Ay, na. Kag nagabri na sa mga puwertahan kag bintana. Yo! Ay, maano ni sa sangkon? Nga daw tunlo niya ko sinibilog. Hala, akikit siya kayo yaho. Hey! Why you hit me? What was my fault? You should sit while we pray. We are in our salah. But you keep on moving around and flirting to men. What? Ay, hala, kapintas gali sini sa iya. Samtang gali iya nagapangamuyo sila ya. Ginapanilagan niya ako kag ginadudahan. Ay, kung magamo sini ya, layasan ta kaya. Ay, oras karon nga magtalikod ka. Goodbye sa imo. Kasakit bala santang puyo mo sa akon. Oh my God, kasakit. Bahala na. Manago, kuya iya sa bata sa gobernador sa Isabela nga. Aral sa unhan mo niya. Friend kami na yahalin pa sa Manila. Mapabuli, kuya iya sa iya ya. Man, may negosyo na sa diri mo. Hindi na kayo magbalik-balik si mo, no? Ang animal ko nga amo. Nahibalaan niya kung sa di na ako subong nga trabaho. Ang akon tanan nga mga dokumento, lakip ng akon passport, kag residence certificate, kag ID, ato sa iya nabilin. Rason nga nagatiin-tingan na ako diri subong. Pero, nahibalaan ko, nga matahap man na siya maghilabot sa akon. Hindi man niya ako matandog. Nga daan, sekretary ako sang Chamber of Commerce, subong. Kag ang naistaran ko, board member sang Chamber. Kung hilabtan niya ako, pwede mapasira ang iyang negosyo. Oh my God! Ang amon presidente sa Pilipinas nag-offer sang amnesty sa mga undocumented OFW diri sa Middle East nga makapauli. Oh! Hala, amo na ining ginahulat ko. Magapauli na ako sa Pilipinas. Kag kung makaabot na ako sa Pilipinas, ipang-distribute ko ang akong resume sa mga recruitment agency. Agod nga, legal na ako makabalik diri liwat sa Saudi. Sa pagpauli ni Sir Larry sa Pilipinas, matuman ay haniya ang iya handom nga makabalik liwat sa Saudi. Kag ano na ang nagahulat sa iya nga mangin kapalaran. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Sir Larry nga aton gintiguluhan. Root Flight, diri sa aton palatuntunan. Dubo-dubo, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.